balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Aton sini nga mga pinalangga nga mga nagpalamati sa aton si Masuki. Sa malakatsunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630. Sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo, no? 630 kHz. Ang radyo nga wala punaw, as the years pass by, ang radyo ya nagapabilin sa gyapon. Bisan ano pa da ka moderno sang panahon, upod ang mga moderno nga mga appliances sa sulod sang balay, ang radyo ya sa gihapon nagapabilin, mga kabombo. So sa tanan dira nga nagapatukar na, no, sa 630, 630 kHz sa aton si Tagsa ka mga lilisuan sa aton si radyo. Hello and good afternoon, no. Sa tanan dira nga nagapamati na aber magpulo pahuway anay. Mag-relax, no. Inhale, exhale sa makadali. Arab lang mag-inhale, exhale ba lang ng do ka ano gid bala? Do ka dalom gid bala? Mag-inhale ka, hold anay sa makadali, and then exhale ka inanay na you know what, ina ang akon siniiya nga ano mo nga exercise bilang asthmatic. Kay agod nga ano magmayo ang imo sini pamatsyag, no, sa aton sini nga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki sa mga naga-ulo-unwind dira. Abi ulo-unwind, no? Kay diri sa capital, mga kabombo, I just don't know sa pila ka bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no, sa mga syudad kag kabanuhanan diri sa aton siniiya nga Province of Love, Negros Occidental. I just don't know kung dira sa inyo grabe man ang bubo sang ulan. Siling ko gani o temprano pang sugat ko. Kay once gani mag-off na si Miss Jazz, tapos na akong siniiya nga trabaho, ara ginadayon niyang akon sini nga sugat, no? Ang akon sini nga sugat amo ang pagbubo sang ulan. Di tuman pa ka-early ang pagbubo sang ulan, no? Tuman pa ka-early ang nagasugat sa aton mga kabombo, ho? That is why dapat nga ulo-aligmat kita, no? Kung nagalakat kita, kinala may dalagi kita subong nga payong. May dala kita nga proteksyon sa aton sini nga lawas, kay ang aton sini nga lawas perti ka fragile, no? Perti ka fragile sa aton sini nga lawas, mga kabombo, no, kung sa diin nga gamay lang nga tulo-tulo sa ulan, hingo-hingo dayon May gani kay daw nagpaas-paas ng kaso, no? Ang kaso sang pandemic, Lord, thank you so much sang COVID-19. Kay kung ano pa, kung nagaduging pagisubo nga pertigid kadamo, amo nang rason ko nga sang una nagka-lockdown kita, kulbaan ka na dayon, no? Kung maghuluhilanat ka, magpulupangatsi ka, pagkatapos maghingo-hingo ka kag magtururagay dang imo sining ilong. Mahilanat ka ba o sadya gid, kulbaan ka na dayon. So subong ti ka okay amo ginaya dala na sang paglain sang panahon, mga kabombo, no? So ulo-unwind ka na gid buro barikutot bang ibanda sa inyo, hubaw. Sana all no nagaburo barikutot kamo da. No, samtang si Miss Jazz ang bahala sa inyo diri, magulo-unwind kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Kung sa din ang aton sini nga pag-istoryahan ang aton malang magpangabuhi No, it's good to share once in a while, mga kabombo, no? Sa inyo sini mga kasaysayan bala, no? Bisan kisalang maka-share kamo sa inyo mga kasaysayan kay kanami gid baya share sa aton si kasaysayan, no? Wala labot nga mapusla naton kay anyway kalabanan mga kahapon na gid lamang mo, no? Amo nang rason ko nga angati our program is entitled Kahapon Lamang. Only yesterday when I was young and I'm so lonely. Yesterday, mga kabombo. Yesterday
when I was young. Dumduman nyo si Ate Guy, si Nora Honor, mga kabombo, no? Yan siniambahan nun. So, amo na kalabanan, no? It's good to share once in a while sa aton siniiyang nga naagyan sa kabuhi agud nga makuhaan man seleksyon kay inspirasyon sa aton si matag palamati kag mga kabombo, no? Kanami bala nga makapulo pa utwas kita. Although we have been telling you or we have been saying, as the old adage goes, no, let bygones be bygones or past is past. Pero know what, kanami gid baya kon istorya naton, no? Samtang nagapamati, no, ang mga kabataan, ang aton si mga kabombo nga nagapinamati, no, do ala Lola Basyang si Miss Jazz, no? Si Lola Jazz ang basa diri sa inyo si mga kasaysayan, mga kabombo. Kanami gid, no? Aber ang akong si pagpanghangkat kapag ano sa inyo, ginahangkat ko na kamulo, pagpangagda sa inyo, no, magpadala ka mo sa inyo sa mga kasaysayan, i-email sa aton sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info, no, para dali, parang wala, kung ara man lang kamunta sa inyo balay, kag may palagyan ka mo nga kaangay sin nga maka-email ka mo, why not, no, parang dali lang, one click away lang kung na ano na ninyo ang inyong kasaysayan. Or, hindi gani, no, sulat sa yellow pad, nga paborito ko man ang yellow pad, no? Isulat sa yellow pad, hindi lang back to back, kag i-address sa kapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. Hindi gani ti ibutang sa aton siniiyang nga ano nga inbox sa aton sa Facebook page. Saber, no, ibutang sa aton sini nga Facebook page sa inbox, private message mga kabombo kag agud nga mabato naton diri. No, mabasahan naton ang inyo siniiyang nga mga kasaysayan. Okay, nakita dira. Sa mga nagalantaw dira sa aton si Facebook Live, hello and good afternoon. Sa aton si mga viewers sa aton si nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, hello and good afternoon. Don't forget to click that button below, no? Don't forget to like, share, and subscribe, mga kabombo. And of course, i-click ang bell below, mga kabombo, no? Agud nga ma-notify ka mo every time we have our live streaming, no? Kung naara ka mo sa YouTube, magsugod na ang aton si palatuntunan, just like our program kapon lamang, yung nagsugod na ay, I'm sure ginotify ka mo dira. Kung na pindot man ninyo ang aton si nga bell, no? Ang notification bell dira sa dalom, no? Para nga inupdanay makita dira sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Alabot sa aton si Facebook Live, mga kabombo. By the way, sa aton siniya mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, pwede man kamo dira isa pagigpalagyan sa aton siyang cellphone, no? Aton siyang cellphone kinahanglan well-equipped, embedded ang Bombo mobile app para makapamati sa kamo sa aton siyang crystal clear, no? Ang aton diri iya nga live audio streaming crystal clear. Ablang klaro gid katama, no? Kag syempre kinahanglan download kamo dira well-equipped dayon ang inyo siyang cellphone, no? Kompleto si kados kag embedded ang aton si Bombo mobile app, no? Sa mga wala pa dira, try, no, i-download ang aton si Bombo mobile app sa inyo si tag sa cellphone agud nga ma-enjoy ninyo kami, no, sa aton sini nga crystal clear nga live audio streaming. Sa tanan nga mga palaagyan, mga kabombo, na nalawag ko na, mga kabombo. So, why not, no? Para nga maka-interact kita diri, no, kang makuha naton sa leksyon ka inspirasyon na inyo siniiya nga makasaysayan. Kabutangan ninyo theme song, although if you want a theme song, just try to select sa aton si playlist, no? Sa aton sini nga kahapon lamang programs playlist from the Bombo Music Festival, mga kabombo. Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no, pwede gid kamo dira
no makapick sang ambahanon sa aton si playlist. Pero kung wala kay kalabanan sa aton ti may ang mga theme song nila sinang unang panahon mo, no? Long ago and now so far away, I'm still in love with you. Before the second show. Mga muna yung mga Karen Carpenters. Your guitar, it sounds so sweet and clear. Before the radio. Don't you remember, you know you love me, baby. Baby, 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 oh, baby, I love you. I really do. Mga muna yung Bombo Anthony, Bombo Lito, no? Chief Lito. Amo na yung ila. Kung gusto nyo, amo na, no? Pwede nyo lang isulat. Kasi Miss Just na bahala ang ulo amba-amba, no? Kay at least makuha man nato ng tono kag hindi man kita libagon, no? Hindi man kita singer pero at least, no, ga-enjoy kita sa pag-ulo amba-amba mga kabombo. Pwede gid magpadala ka mo sa inyo si mga kasaysayan, butangan ninyo sang soundtrack sa inyo siniyang movie, the movie of your life, no? Ang inyo sining pelikula sa inyo sining kabuhi, your true to life stories, kung anong soundtrack nyo, ang inyo sining theme song, ang inyo si paboritong love song, why not, no? With matching pictures, photographs, why gid problema kanami ipakita naton while reading your true stories, or pwede man nga gusto nyo i-interview ko kamo kanami ba ya, no? Daw kita lang duwa ang naga-istoryahanay, no? Makitaan kita sa Zoom, no? Pwede pa kamo diya kapahinar, no, pagwapa while sharing your true to life story via Zoom, why not, no? Aber pa ano na kamo, paambit na kamo sa inyo sa mga kasaysayan. May premyo man kita kung wala, may promo man kita kung wala, mga kabombo. Pwede gid, no? Sa gihapon, it's good bala to share our life story. Sort of, ang ginatuwag bala nga sharing, no? Ang pagpaambitanay sa aton sining mga nagliligad. Kaya anyway, nagligad naman to, no? Para makuha naton seleksyon kay inspirasyon. Mga kabombo, why not share now, no? Especially nga aton sining mga true to life stories sa sining Vermonts, no? May mga naagyan kamo nga mga experience sa kabuhi nga hindi nyo ginmalipatan sa mga Vermonts nga especially December, abi ipadala, no? With matching pictures or videos, mga kabombo, abi ipadala, no? Diri sa aton sin palatuntunan kahapon lamang ang inyo siniiyang my special experiences in life during Vermonts. So it's either it happened during September, it happened way back before, way back October, November, December, no? Kalami gid. Aber ipadala ninyo ang inyong si makasaysayan, no? Kag aton ina pagbasahon diri, okay? Mga kabombo. But before that, ari-ani ang aton siniiyang pambukas nga banon. Pero ang akon siniiyang pag-isip. Kompleto untang aton sininga introduction sa inyo mga kabombo. Ang aton siniiya nga pag-isip pila na lang kaadlaw man kag Pasko na, no? At least ma-remind ta everyday nga naghilapit na gidya ang Pasko, no? Especially ang aton sininga pinakapaborito nga bulan, ang bulan sa Setyembre, no? Countdown kita diri sa aton siniiya nga Pasko. How many days to go before Christmas, mga kabombo? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 83 days to go before Christmas. 83 kaadlaw na lamang, daw sa sano, todo kadugay, pasubong 83 ho, mga kabombo, no? Ano lang gid sa aton sa nga panahon. Amo na gani nga we should be very vigilant. Kay kadasig lang gid sang paglakat sang panahon, mga kabombo, kung naga
ano kita, nagapulo pa minday, no? Laminday, na panuwag bumbudjay, no? Laminday. Kung lululaminday kita, ti, pagkadugay-dugay, marasmas, uy, Disyembre na. Wala pa ko ikabakal sa akon, siniiya nga mga regalo sa akon, si Bao, sobrasyen, ka mga ihado kag ihada. So, it's good bala nga mag-ano kita diri, mag-countdown kita diri, kay agod nga ma-remind kita everyday, mga kabombo, nga dali na lang ang Pasko, Anami, isang Pasko, bala, no? It's good to feel sang Pasko kay pamilya. The foods, ang mga paborito, tang mga menus, ang chika nga wala untat, ang ato si Marites' time sa mga kauturan, mga pamilya, no? Ang aton sa pag-catch up sa mga nagkalanabo sa aton, especially kung may ginapaabot kita nga dugay na wala diri sa aton, no? From other places, just like sa iban abi nga parte sang Pilipinas, no, mapuli sa December. How much more ang mga kauturan naton nga aton sa iban na pungsod magapauli. Wow, kanami batyagon nga kilit anay kita. So we have 83 days to go before Christmas, mga kabombo, no? Let us always remember nga ara bilang okay sa gapreparar ta bangod we prepare for the upcoming Christmas more on some materials, no? Just like gifts, no? Ano ay hanang ihatag ko ni sa akon pinalangga nga nanay man. Baw si nanay ko, no? Hipos ng kamuha pero gapamati na siya. Si nanay ko Mildred, personal ko na experience, gambal siya dayon niya nga ang akong duster lang. Kalabahan, ang duster na pero na nakadamo in different colors. Pero, my specification na siya, especially during, Bombo Anthony, during New Year, gusto ko duster lang nga may polka dots. Di syempre, mga panimadon sa mga katigulangan, tayawans nga mag-New Year, kinala polka dots, katipulon, para nga it symbolizes the circles or the rounds sa bayo niya nga daster, no, naga-simbolo sang kwarta, manggad. Tingnan mo na, naibasi sensilyo na na, okay daw mga sensilyo mo sa imo daster, hindi, papilo na. Mangita ta daster guro nga may papilo na hindi polka dots, no, mga kabombo. So amo na, we are always thinking of the gifts, no, mga regalo sa aton sa mga okay gid na ya kay once a year man lang na, mga kabombo, no. Maghinatagay kamo ti patas mangyapon sa amon si balay, no, may gift giving kami, exchange gift. Kung ikaw ginalawag da Bingbing, Tita Bingbing, Tita Jazz, Bombo, siyempre makuha ka da po kadamo-damo. Ikaw nga nagbaton, may ihatag ka man siyempre ara sa dalumsang Christmas trees ni Cha Mildred sa amon sini nga salas, no? Ara da sa dalumtan na gabaha ang regalo kay ti pulo kami bay. May mga hinablos na nga may mga edad na, may mga apo na ko gani sa mga hinablos. No, ti damo-damo ginay nga mga regalo. Ti ang look forward every 25th of the month of December, no, sa Pasko agad kay mga ma-exchange gift. I know nga makarelate ka mo kay kamo sina amuman ina, no? So padamo-damo gift ikaw nga nagabaton, may ato ka man to nga ginhatag, no? It's not only receiving but giving, no? Mas manami ko ng feeling sa giving, no, sa paghatag. Although kanami man sang ginabatsyag mo kung may ginabaton ka ay, abi prangka. Though it's not only that, mga kabombo, no? Ang gatherings, foods, no? Ang tanan nga mga activities during Christmas, but let us always remember, no? To prepare for that particular day, to have a, what do you call that? Family, family prayer, no? Ang aton siniiyang family prayer during that day, hindi ipakalimtan ang aton sinipagdumdum sa pinakarason sang amo inaiya nga helikoton, no, sa obserbasyon. And that is Jesus, no? Let us always remember siya siniya pagkatawo diri sa kalibutan. Kag i-embrace ta ginaya siniya nga pagkatawo,
embrace ta ginang iya sini iya nga pagdumdum naton sa iya sini nga pagkabunag diri sa kalibutan. Because without that nativity scene, mga kabombo, why gini ang aton sini nga kalibutan? Why gid no? Kalaglagan ang gwata sini halin sa kay tatay ta Adan kag nanay ti Eva. But because of that precious nativity scene, mga kabombo, ang pagkabunag ni Ginoong Jesus, no, ang aton si Lord and Savior Jesus Christ, ang baby sa pasungan, no, sa sulod sang tangkal, mga kabombo, no, na amo na ang pinaka-essence, pinaka-rason sang Christmas. Because of that, we have now the so-called hope. We have now the so-called new life. We have now the so-called alagyan, taytay. Ang krus ni Jesus, amo ang nagataytay. Gaserbi nga taytay sa aton nga amo ang naga-divide sa aton from the Father, no, the Father in heaven, kag sa aton, no. Because of that cross of Jesus, no, ang iya sini kabuhi, ang iya sini hamili nga dugo, may naagyan kita padulong sa aton sini nga amay sa langit, no. Jesus is the only way, the only truth, and the only life. He is, no, the way, mga kabombo, no. Siya ang alagyan, nakabalik kita sa aton sini iya nga amay sa langit, mga kabombo. So, akabay pa amo ng aton sila itudlo labi na gid sa mga bagong henerasyon. Sa amon si Just Mill Clan may mga bagong henerasyon bo gakuto. Akon sini mga hinablos ang ilang mga kabataan, mga apo ko na, mga apo sa tuhod ni Nanay Mindit. No, grabe gakuto lang. So, what can we give sa ila? Not only gifts, but to teach them, to remind them, and to show to them how precious that day is, mga kabombo, no? Ang ina nga adlaw kay nabunag diri sa kalibutan ang manluluwas, no? Sa daigon ano gani ng kanta na kay nabunag diri ang ano gani nang sa daigon bala, no? Mga kabombo kanami na bala ang original bala nga daigon. Di sige madaigon ta Pero antes man ari ana ang aton si daigon ho. Ang aton siniga pambukas ng bahanon produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Kay naka-countdown na kita. 83 days to go before Christmas sa aton si Bombo Radio Philippines Countdown. Antes pa man santanan. Ari ay ho, magauluan one kita anay sa aton siniya nga ang bahanon ginapabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival. Kay ini ang ginatiguluhan, sabi ko naman sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, ako ang lyricist. At ako po naman po yung gumawa ng melody at arrangement. Nagsimula po yung awitin namin sa idea namin nung wedding speech. Wedding speech ko sa kasal na hindi ko nabasa during reception. So, after some time, napag-usapan namin ni EJS. Gawin natin kanta yung letter. Pagtagpiin natin yung letra. So ako yung mainly lyricist, natapos ko yung lyrics, then Tapos ginawa ko naman ng arrangement para kung iminatch ko dun sa mismong kwento ng kanta. So, yun. So, primarily, of course, para sa asawa ko yan. Pero niniwala kami na applicable yun sa mga every kind of relationship. Sa lahat. Sa mga mag-asawa especially. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihahayag ang ating mga damdamin. At sa harap ng dambana, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya mo na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na ang lahat, mananatili
Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una ay di mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang ay di bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa taknang alas 2 mga kabombo. Amoy atong aton si very special song from the playlist of Bombo Music Festival, specifically Bombo Music Festival 2020, Bombo Music Festival tuig 2020 nga edisyon. Mga kabombo, antes pa man ginunhold na wala kita sa Bombo Music Festival 2021, and this year also wala, maybe next year, no? Makabombo kung ara na kita sa hilway nga sitwasyon nga bangod sang pandemic balati bangod sini, no? Mapulo pa huway anay kay ti it needs bala sang kinahanglan gid ang mag-ano ni mag paindis-indis kinahanglan live ginaya mo with it's good to have audience, no? Kay may mga audience impact, mga kabombo. So, kung mayo ng tanan, maybe next year, no? Or maybe next year. So, ano lang gig ka mo dira, mga kabombo, sa aton sinima pinalangga nga matagplamati, no? Ang bahanon, sabi ko naman sa iyo, gin-compose ng Glenn Bawa, Ernie John Flores, and Julian Christopher Macalindol, mga kabombo. Katahom, sa sining ang bahanon, mga kabombo, no? Angot ini sa epic fail
nga plano sa pagpakasal ba no? Epic fail gid dyan, no? Halin sa lyrics sa nga among ambahanon sa wedding speech ina mga kabombo, no? Nangin wedding speech ina kuntani sa isa sa mga composers, no, nga si Glenn Bawa, nga gin-prepare niya, no, agod nga basahon niya siya sini nga pagtambi palad, no, siya sini nga pagpakasal sa mismong adlaw nga na ugaling kay ti wala na dayon, no, ang iya sini nga pagpakasal sa different girl, no. That is why sang nadayon na sa lain naman nga girl, mga kabombo, no? So, ginhatag na lang niya iya sini nga wedding speech supposedly sa ringin epic fail niya nga ano, nga first nga plano nga magpakasal, ginhatag niya mangyapon siya sini iya nga nangin asawa na gid, no? Ang ini nga sulat niya nga supposedly ti ambahon niya ni or basahon niya ti ginhatag niya sa iya gid na dayunan nga asawa, mga kabombo, no? Kamakon mo na, no? Gin tagpi nga mga hitabo sa kabuhi ni Mr. Glenn Bawa, one of the composers sang siningambahanon sabi ko naman sa iyo nga produkto sang Bombo Music Festival 2020 edition, mga kabombo. So sa san ulang to, no? 2 years ago nagali, mga kabombo, no? So amo ni di kami dugo gid siya nga pagkamusikero kag subuman na may ara sila sa ginatawag bilang God-given talent to compose, no? Ang ini nga tatlo nga ni ti kundi kanami sang sanggwa, no, sang siningambahanon. Sabi ko naman sa iyo, 3 of them, mga kabombo, ang nagbalay siniyan. It's good to listen. Ang ining ambahanon sa nasiling ko nati a wedding speech kuntani, no? Kanami dumdumon nga amo ining wedding speech sa kuntani. Pero nadayon gid siya sinadayonan nga asawa, no? Sabi ko naman sa iyo, walang ibang gaya ko na nagmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na ang lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Oh! Miss Just na lang niya nga style, no? Katahom, no? Ang nami, gidiriya ho, sabi ko naman sa iyo, mawala na ang lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito, no? Kanami pamatian, isa subong sinulang ang nagapabilin nga amo sinaman, no? Reality bites, truth hurts, pero kadamo gid sa mga nagkalabugras nga relasyon sa mag-asawa. Lord, God forbids, kabay pangati, hindi lang susubong nga may mga bana kag asawa. Whatever happens, no, kabay pa you'll stick together as one, no, kag ipanindugan yung inyo siniiya nga gin ano bala sagrado nga vow sa tubangan sa tao, labi na gid sa tubangan sa Dios, who is the maker of marriage, no, hindi gid magbuya. Kung wala man na natabo ang promisa niya nga hindi ka iiwanan at hindi ka bibitawan, kung wala man ina natabo, bali, may mga sirkumstansya, wala nga ti, at tuto siya sa iban, nga babayi, whatsoever, nga lalaki, no? Kung ano man da nga sirkumstansya, nga nagguba sa inyo sining relasyon, kabay pa nga hindi ka mo magbuya, no? Don't let go. Hindi lang gid mag-let go. Dapat gid nga tindugan ninyo, no? Sagrado nga promisa sa isa ka isa, sacred vows. Katahom, mga kabombo, no? Amo na gani ang aton sining dungan isang sabi ko naman sa iyo, aton sini iyang grand champion ang vows. Amo na da, no? Do amo ni itagpi mo na sila vows. It's all about wedding, it's all about tambi palad, no? It's all about that special day nga kung sa diin nagpromisa kamo sa isa kag isa nga upod, no? Tubtob sa katabutuban bisan no pang matabo through thick and thin, no? In
sa ano ni sa tion sang ka budlayan. In sickness and in health, till death do us part, mga kabombo. Kung aton inaisa-isahon kag sa puso, no, daw mahibi ka. Ati mahambal ta nga ti daw part na lang sa ceremony, yes, no. Mabatian ta na daw part na sa ceremony, pero may iban gani nga sa nisiling ko na gani, may personal sila nga promise nga ginasulat. Hindi na lang na iyang ginatawag bala nga Jazz de Jesus, muniya mo to. Subong yung may mga personal, just like sa ambahanon subong, nga sabi ko naman sa iyo, it was a wedding speech, no, nga na-fail, mga kabombo. May ginahanda, kaya bala nga, kalabanan na, ginakilig, ang iban, mga witnesses, especially ang family, nagatururagay ang luha. Kaya from the heart, no, pati ka ba'y pang tindugan, gid. Not only that particular day, but forever. It's a forever commitment. Sabi ko naman sa iyo, produkto sa Bombo Music Festival 2020, kung kamo mayroon man sang abilidad kaangay sina, based sa inyo sini nga true to life story, sa inyo si kahapon lamang, no? Himuin nyo na sang lyrics kag melody, kag ipaambit. Be ready, mga kabombo. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas. Sa tak na ang alas 2, mga kabombo, before kita magbuya. Kagrabe, subong ho, diri sa capital, diri sa may location sang istasyon sa Bombo Radio, diri sa may Dalalakson, sa may Barangay Madalang, Bacolod City, mga kabombo. O diri sa aton building ho. Grabe ang buo sa ulan, no? Batian ko pa, no? So better be careful, samtang kita dira ang ulu-aligmat. Basi bala may pagbinaha naman, no? Kinahanglan careful kita kay basi may mga live wires, so tugani o bago lang gid. Nabatian naton sa Bombohanes sa Udo together with Bombo Daniel Acciones nga may ara kita nga utod nga na kuryente, mga kabombo. So careful gid kita. Careful kita sa mga kuryente, careful kita sa mga baha, no? Careful kita sa bisan sa masakit, hindi mag-ubog, mga leptospirosis na okay. Ang mga ilaga ba yan, nagapasinumbali, ay man sila yaho. Di ila sina iyang ihi na, ti amo nang mangintunaan, no? Sang leptospirosis, mga kabombo, kung ikaw may open wound sa imo sining nga tiil, o kung sa ano man din sa imo kamot nga masudlan sa ihi, sang sinang carrier sang leptospirosis, sang rodents, no, sang ilaga, mga kabombo. So careful gid kita, magpangamuyo gid kita. Sa aton sining panglakaton, sa aton si paggawi, no, i-offer naton sa mga makako. Lord, please bless us and ubayi kami sa amon sining pangabuhi adlaw-adlaw nga tanan, labi na gid sa aton si mga miyembro sang pamilya. Okay na kita dira. But before that, mga kabombo, antes ako magbuya, sa aton siniya nga kahapon sang pila naton ka mga panumdom. Yari na yung akon siniya nga today in history, no, aton sini gina-inject diri nga matudtud nga kahapon lamang, no, sa maragtas sa aton si Pungsod Pilipinas kung may dalalagko sa bugos sa kalibutan kung may dalalagko. This time kadto kita sa isa ka espesyal nga adlaw, subong nga adlaw, October 3, no, sa aton sini nga World History. Labi na gid sa aton siniiya nga neighbor country nga South Korea and North Korea. Nakay bulubala kamo nga importante gali ining adlaw nga petsa 3 sang Oktubre sa mga Koreans naton nga makauturan. Sa Korean Peninsula, no? Ang Korean Peninsula it is composed of two countries, no? Ang duha ka mga pungsod, ang North Korea kag South Korea. You know what, mga kabombo, may isa sila karon nya ka ang ila sini nga pungsod, no, especially ang South Korea nga free, no, ila sini pang gobyerno, may ginahiwat sila subong holiday subong dito sa ila. It's a holiday. Kay ginahiwat dito sa ila, mga kabombo, ang Gaichunjul, no? Gaichunjul. Ukod ining ila nga National Foundation Day, mga kabombo. Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw,
Oktobre 3 sa tuig 1909 mga kabombo, no? Mga 113 katuig na ang nakaligad. Sang gintukod ang ginatawag Guy Chunjul. When we say Guy Chunjul, amo man yung ginatawag nga National Foundation Day sa Peninsular Region sa East Asia ukon Korean Peninsula nga ginabugusan sa North Korea and South Korea. Ang Guy Chunjul, mga kabombo, no? For your information, at least may nabaluan kita nga subong gali every 3rd of the month of October, may ara kita sa nag-celebrate ang atong mga kauturan nga mga Koreano, no? Damo kita diri mga kauturan nga Koreano kung may masugatan kita. Kung may kilala kita, pwede natin mapamangkot. Is it true that today is holiday sa inyo sini nga pungsod sa South Korea specifically? No, it's because of your celebration, so-called Jai or Guy Chunjul. O kung ang ila sini National Foundation Day, no? It is the National Foundation Day sa Peninsular Region sa East Asia kung Korean Peninsula o kung sa North Korea kag South Korea. Ang Guy Chunjul isa ini ka holiday para sa tanan nga mga Koreans. Sadto ang holiday ginaobserbara sa ikatatlong adlaw sa ikanapulo nga bulan sang lunar calendar. Apang sa uligin tadlong ini nga kiwatan, no? Ginahiwat ini, gin-change ang date mga kabombo, hiwaton sa Oktobre 3, base sa Solar Gregorian Calendar, humalin sa itong 1949. Ang Korean nga tinaga nga Guy Chunjul, nga may silingon sa Ingles nga pulong, the day the sky opened. Ang adlaw nga ang langit ang kawaan nagbukas. O kung National Foundation Day, isa ka holiday kung sa diin nagaselebrar sang legendary formation sang first Korean state. Although daw, fiction na ni mga kabombo, pero ginapatihan, ininilaya daw legendary formation, no, mga kabombo, no? Sang first Korean state, nga ginatawag Gu-Ju-shun, sa tuig 2333 BC, 2333 before Christ, mga kabombo, no? So, ini nga date, no, ang ini nga petsa, this date has traditionally been regarded as the date for the founding of the Korean people, mga kabombo, no? Sa karon ang Guy Chunjul gina-recognize sa North Korea bilang annual ceremony. Although diri hindi isa ka public holiday sa North Korea kay ti mas stricto sila as communist part of the Korean Peninsula. Diri hindi isa ka public holiday pero may ceremony sila nga ginahiwat man, may gina-observe man ang North Koreans nga ceremony today sa Guy Chunjul, no? Kag ila ginatawag, no? Gina-celebrate nila ang ini nga ceremony sa Mausoleum of Tangun, no? Ang ining Mausoleum of Tangun nga amo ang ginapatihan founder sang Gu-Ju-shun. Ini si Tangun ginapatihan nga amo ang founder sang Gu-Ju-shun, mga kabombo, no? So, kung isipon pa, before Christ pa iniya, noong pagtukod sang Sine-Korean state, mga kabombo. In fact, may arag gid ini sila nga traditional gid nga soundtrack o theme song, no, ang National Foundation Day song, mga kabombo, no? Kung may kilala kamo nanmian ko, kung may kilala kamo dira nga Korean, no, nami pa man kuton, what's the tune of this National Foundation Day song? Ano ang tono, ano ang inyo, paano pwede mo ni makanta, no, kanami, no? Ini nga ambahan originally ginakanta ini sa mga pumuluyo nga believers sang ginatawag nga Daejeongisam, no? Ining Daejeongisam, mga kabombo, ti amo ni ang ila may kanta gini sila yung mga kabombo ya ining National Foundation Day dito sa Korea, no? May kanta gini sila yung may National Foundation Day song gini mga kabombo. Kung sa diin ang mga believers sadto labi na sa Daejeongisam
or Dangunism, si Dangun, ara dan tsuray sa aton si Facebook Live, no? Makabombo sa aton si iyang nga graphics, no? Si Dangun, amo ini ang ngalan sang, or Dangunism, or Diogenism, amo ini ngalan sang pila ka mga religious movements sa sulod sang framework sang Korean shamanism nga naga-focus sa worship sa pag-worship sa ila sini nga Diyos nga si Dangun, mga kabombo. But tutuod ni nga klase sang pagpati kung relihiyon sa tong around 17 sang sini nga grupo, no? Mga 17 ka mga grupo nga nagapati sa kay Dangun, no? Ga worship sila sa kay Dangun. Kag ang ini nga grupo mga kabombo ang gitukod sa Seoul, South Korea, no? Sa tong 1909 by Na Chul, mga kabombo, no? So may aragid sila National Foundation Day song, no? Pwede ko man digani mapabati pero galing kay hindi na lang kay basi maano kita, no? Ma-question kita sa sa copyrights, mga kabombo, maka-violate pa kita, no? So amo ni ang sa sini nga celebration, mga kabombo, ang mga Koreans, North Koreans and South Koreans, nag-observe ini sila, nag-celebrate ini sila, no, sang myth o kon fiction o kon pagpati sang pagtukod sang state of Gojoseon, mga kabombo. Every 3rd of October, the same date today, mga kabombo, no, kung sa diin ang mga pumuluyo, no, kundi bala subong yati ang mga Koreans siya, grabe naman ila siniya nga panapton, no. Hindi na sila sang una nga daw sinang unagid nga lagbay ila sinibayo, may mga tungko or whatsoever, pero according sa ila sini nga native custom, pero this day sa ila sini nga holiday amugid ini ang ilag na suksok, no. People in traditional costume at Gyeongjul, mga kabombo, especially dito sa Seoul, South Korea, no, naga-costume gina sila sa ila sini nga native costume, mga kabombo, no? Kahit amo nang ila sini iya nga celebrar sang karon nga celebration. National Foundation Day sa South Korea kag North Korea, mga kabombo, subong nga adlaw. Although nga dugay-dugay na ni before Christ pa ini nagsugod, pero officially gintukod or gindeklarar nga suguran ang celebration sa tong 1909, no? Mga 113 ka tuig na ang nakaligad. Ang ila sini nga holiday today ginatawag Gyeongjul o National Foundation Day sang mga Koreans. Philippine Standard Time, 38 minutos na. Nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdum. Sa akon si pagbalik, we'll talk and we'll read your story, ang inyo si mga kasaysayan. Pagkatapos, gid lamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na Minutos na. Ang ukon 43 43 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. 43 minutes, no? Kag magatangko na kita sa alas 2:45 mga kabombo. Diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Sa gyapon ni inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Lunes, another day, no? Bag-o naman nga adlaw sang semana. I really love my background, no? My sentimental
value ini sa akon ang ginatawag nga the ruins dira sa may Talisay, mga kabombo. Kay dira kami pakudak pre-nop pictures naman, pre-wedding pictures namon, bombolito. So una hindi pa na amo na very raw na iya. Subong yati lain ang color, lain na ang surroundings, no? Ginpanami pagid. Iti naging tourist spot na diri sa aton siniinga probinsya sa Negros Occidental. The ruins, mga kabombo, no? Pero kita gani sinasang aton siniiyang ang aton siniiyang ano bala nga history, no? San sining tourist spot naton nga the ruins, no? Ginbasa ta na di one time kag I'm sure sa aton si Facebook Live, no, may ara kita dala sa mga FB pluggings nga ang aton si mga tourist spots, mga churches naton with matching history, no, background. So pabalik kita diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz, no? Kag sa sining hapon yari na kita makabombo sa aton sining main menu, aton sining menu ang inyo sining makasaysayan. Aber padala na kamo makabombo sa inyo siniiyang menu, no? Agod ang menu aton si main menu, that is your story, your true to life story, mga kabombo, no? Agod nga makuha naton sa leksyon ka inspirasyon. Si Miss Jazz gani paambit man diri from time to time, no? Bits and pieces of my very colorful life. Mga kabombong ako man si mga kahapon lamang. But you know what? It's because of God's faithfulness. Kung nga ari pa kita diri subong, kang nagapadayon kita sa padayon sa pagpangabuhi, ginataga niya kita sang tsansa kung nagtalang kita sa bana sa aton siniiyang ginagyan bangod sang kahuyang naton kaangay sa patagsang paghigugma, no? I'm sure hello makarelate giday iban, pero look at you now, no? Kanami na sa imo si pagpangabuhi kaging kuhaan mo lang tuya sang ginkuhaan mo sang leksyon ka inspirasyon, no? Ang imo siniiya nga mga naagyan, no, sa kabuhi, mga kabombo. Especially when it comes to love. Wow, amo ginang aton si paborito, no? Ang aton siniiya nga paborito sa patagsang gugma. Yari na mga kabombong aton sining mga sa aton sining mga kasaysayan, no? Puno kitaon gidjaya bombo Anthony akon siniya nga white hairs, no? Anyway, no sign of wisdom. Sige lang malakay si Miss Just from time to time magalugom man ina. Kadasig, no? Nakapiyar ka mo kadasig magtubo sa aton sini nga hair, no, sa aton sini iya nga buhok, no? Makapaglugom ka dugay-dugay maputi naman. Puti naman na yan sini nga kalimutaw. Pero amo na lang gitawag nga we cannot defy age, no? Ang pag-age sang tao hindi niya mapunggan. Maybe no mapunggan siya physically, no, pwede ka muda ka baka pa unat, no, sa kay VB ang aton si Guya nga daw naga yat na kag mayara na kita sang daw lagong di ho. Hello lang da sa makarelate, pero bisan pa da kaunat maabot kina yung panahon nga mga maluyat-yat ya gihapon kay nagaedad kita mo. We should be proud, mga kabombo, sa aton si pag-edad, no? Kay simbolo ina sang aton siniiya nga mga naagyan sa kabuhi, no? Nga ang iba niya nagapakadto pa lang, no? Wala pa siya sa mga experience sa kabuhi. Kitaya, kung sa mga tigulang, nugay ka mo ha? Nugay ka mo da nga daw ginalupot nyo lang kami sa inyo sa bulsa. Nugay ka mo da kay kamo yan, nagapadulong pa lang kami, nagapauli na. Batian nyo na si nanay kasi tatay, si lolo kasi si lola, no? Tuod gid na, no? Kay tidamo na experience sa kabuhi, no? Ang tagsa ka kunot, kurinot, lines na sa ila siniguyay, ati simbolo ina sa ila sini nga mga
ano ni, sang tinuig nga pagtinad sa kalibutan, kag kada tuig may ara ina sila sang mga eksperyensya. That is why may ginabaton kita diri mga kabombo nga mga kasaysayan bangod sang mga naagyan sa kabuhi, no? Sang aton si mga kauturan nga nagdugay na diri sa kalibutan. Bisan mga young people, no, may ara na gani isang ginapadala diri nga mga kasaysayan. So since talking about experiences in life, pwede nyo gidya ipaambit diri sa atong palatuntunan ni email sa atong si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. So hindi na kita magkahuya. Kung gusto nyo ma-zoom kita, no? Zoom interview, why not? Nami kay makitaan gina inyo sa guya, no, makitaan gina inyo sa iyang itsura. Ang inyo sa expression sa pag isa-isa ninyo sa mga naagyan ninyo sa kabuhi, no? Kanami. Kung alang-alang gid pwede lang may mga photographs, no? Kag mga pictures dira. Sa sining hapon na aton sining letter sender, nagapakilala lamang sa kay Lily. Ini si Lily nagapanuigon sang 42 anyos kag ini siya mga kabombo ang isa ka single parent dira sa may banwa sang Manapla. Ining si Lily ang aton siniyang letter sender mga kabombo, no? 42 years old si Lily. Ang kasaysayan ni Lily, may ara pa siya sang soundtrack or theme song sa iya siniyang kasaysayan. Pati Lily, unfortunately, hindi na naton mapatukar ang theme song ni Lily. Ya bala na ni Janet Basco, bala nga, You Made Me Live Again. I was down and out and feeling so low. And didn't know what to do. I almost gave up. You showed me love. You made my day so bright. You made me live again. Amo niya ang request ni Lily kung tani sa sining life story, no? Sa sining kahapon lamang. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you showed me home and make me your own. Now look at me, yes, a different me. Nami, no? You made me live again, mga kabombo. Para gini sa imo Lily, no? Hindi ko ma-play ining imo siniyang agin request ng bahanon. But, ari na ang imo si kasaysayan. Ginsuguro ni Lily ay sining true to life story, pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz sa mga tagpalamati. Sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Lily, nagaparuigon sang 42 anyos. Isa na ako ka single parent Miss Jazz. No, bulagay kami sa akong sining banda, mga 5 ka tuig na nakaligad. Mayo man Miss Jazz kay ti do wala ako problema sa amon sining pag-custody sa amon sini duha ka mga kabataan. Pero hindi basta-basta Miss Jazz, no? Ako yung makahambal ko nga sa subong kay ti. Isa ako ka single parent, no? Bulagay kami sang bana ko. Sa sulod na karon sang 5 ka tuig, bulagay kami sa rason nga ti. Di ko man maisa-isa, pero there was a third party. Although nga in third party na Miss Jazz, wala naman na subong. Alain naman, pero amo na ang pinakarason. Di ko na pag-elaborate, isa-isa ho na akong siniyang manaagyan nga puwerte ged, no? Nga nag-abot sa punto, Miss Jazz, nga mamatod na lamang ako nga mas maayo nga magpangabuhi nga nag-isahanon upod sa akong siniduha ka mga kabataan. Importante ari sa ako na akong sini nga duha ka mga kabataan. Why ko man gidingutan ang ila ni Amay nga naglayas diri sa balay bangod sa iban nga babayi nga makitaan sila wala.
O galing siya mismo ya ang nagpalagyo. Kag asa subong, bisan tawag, wala gid. Tiyan mo na Miss Jazz nagpanuto, gid ako. Hindi man kami manggaranon, pero ang mga ginikanan ko Miss Jazz na mo gid nagbulig sa akon. Nung sa pagpadako sa akon, siniya, duha ka mga kabataan. Sa karon may nuno negosyo ya ako Miss Jazz, nga amo gini ang akon siniya nga ginasaligan ang pagpangluto sa isa ka kalanan diri sa amon siniiyang lugar Miss Jazz sa may Manapla, no, kung sa diin ari diri ang balay sa akon si maginikanan, kag nagpatambi lang kami, no, parang may ara man kami sa akon siniiyang mga kabataan before gintukod ini sang akon siniiyang estranged husband. Kaya amo ni ang musini subong amon siniya nga ginaestaran sang duha ko ka mga kabataan. Antes man ako Miss Jazz nakapamana kag nabugras sang ulihi, mayara ako ya sang kilala ko gid halin sa elementary, hasta nga nag-high school kami, hasta nga nag-college kami Miss Jazz. Butsilingon, isa ko na kasuod nga abyan, nga lalaki, nga tawgon ta lamang sa kay Efren. Ini si Efren, Miss Jazz, best of friend gid kami ni si. Best of friends gid kami sini. Kag na pamatud-an na niya Miss Jazz, labi na gid sang time bala nga grabe ang ako ni libion sa libaluan niya nga nagbulagay kami nga ginbayaan ako sang akon sini nga bana. Efren was there, no? Almost akong sininga tangis kay ti ang mga kabataan ko bala Miss Jazz mo gining naluuyan ko mo nga sa ngalan bala nga ti wala man gani nag-reach out ang ila sininga papa sa ila ati nagbulagay kami Miss Jazz. That was 5 years ago lang, rason man nga ti close ng mga kabataan ko sa kay papa nila. Nga isa man sa ginapangamuyo ko, wala labot nga ang pagpangamuyo ko Miss Jazz nga ti gaan ako sang tagipusoon nga mapinatawaron nga makapatawad ako sa akon sini nga bana sa ginhimo niya sa akon, sa ginhimo niya sa amon nga mga kabataan. No ti naagom ko na Miss Jazz 5 years nga nakalipas by God's grace. Nakapadayon ako sa pagpangabuhi dito sa kalibutan. Nga ti wala na ko abi. Although nga ti may hurt pa man, pero sa prangka nga sugilano Miss Jazz, sa subong nga ti mambal ko nga healed na ako. Kaya isa sa ginapasalamatan ko Miss Jazz, ang akong siniiya nga best friend nga si Efren. Through thick and thin siya Miss Jazz, kay ari man lang siya diri. Wala pa man siya sang pamilya, pero mayara na siya sang bata sa pagkasoltero. Kag sang time nga nagka-problema man siya sa sini nga girlfriend nga dumabuang gito siya Miss Jazz. I was there also, no? Sa pag-agubay man sa iya sa akon sining abyan. So ano lang kami, Miss Jazz, no? Sang time nga ako man ang tuwad-tuwad hibi man sa bugras namon sa akon sang relasyon namon sang bana ko, si Efren ara gid. So, butsilingon ang amo nga pag-abyanay na nahanas na sang paglipas sang madamo nga panahon. Pero abi mo Miss Jazz na nagakatabo, sang time nga ti ara siya pating akon si makabataan, nagaservice siya bilang tito. Ang iya sini nga bata sa pagkasoltero daw utod na malang sa akon si duha ka mga kabataan kag palangga ko gid kay ako man gani ang ihada sa iya sini nga bata sa pagkasoltero. Ugaling bala Miss Jazz ang malain pa kay sa tong time nga nadulaan ako sa trabaho, di syempre ang akon si maginikanan, ang akon siniiya nga negosyo to nagpalay-palay man labi na gid. Sang time bala Miss Jazz nga nag-abot sa punto nga nagka-pandemic, di pating akon sin negosyo apektado man. So sang time nga to, bisan sa pinansyal nga aspeto Miss Jazz, ang akon sining abyan, si Efren, ang nagabulig sa akon. Nahuya man ako Miss Jazz, kay wala man ko pangayo. No, galing kay ti naanad na ko bala nga ang
best friend ko, kay may kinanglan ko, gambal mo ko na hindi na lang pro pamilyat gid. Kag na kay balo ko nga kinanglan ko man. Okay, sa gani magatag na siya sa ako niya. Ginasituit ko gid nga magbayad. Ibayaran ko gid siya. Galing hindi man siya magpasugot, especially sa finances namon sang time to nga ginbayaan kami sang akon sini nga bana. Ti do nasambot gid kami to Miss Jazz. Apisa sang akon sini nga nuno negosyo na binagid sang pandemic. O galing kay ti ining si Efren Miss Jazz once nga parte na sa akon kay amo gina kami palanggaan gid kami na Miss Jazz. Hindi ko yung mahambal nga may sekreto nga balatsagon nga special si Efren sa akon kay wala gina siya naghambal sa akon kag nungka ko na siya nga gina misinterpret ay nagnapakita niya. Amakon mo ginabakla niya mga kabataan sang kung ano da ang kinanglanon. Bisan ako maginikanan niya naanad na sa iya kag palangga gina siya. Kag wala ginaiga question na ako maginikanan. Wala sila yan naghatag bala Miss Jazz sang ano ni sang lain nga meaning sa ginabulig sa ako ni Efren nga best friend ko. Wala ginatagan sang malis ining ginahimo sa akon sang akon sini nga best friend. Labi na gid sa pagpalangga man sa amon sini mga kabataan. Pasalamat ko Miss Jazz bangod sa iya. Do nahimun-an niya bala ang kakulang sa akon duha ka mga kabataan nga nagapaita sa ila sini nga mga amay. O galing Miss Jazz ang problema ko kay amo ni ginamisinterpretar sang iban. Kadamo sa mga huring-huring ang akon si mabatian Miss Jazz nga kuno wala pa kami nagformal nga legally sang akon sini nga bana abi no bulagay kami nga ti sa gyapon sa papel siya gyapon ang bana ko kag sa papel siya gyapon ang anak sang akon ang bana ko at the same time ti anak sa mga kabataan ko bisan magkainano pa. Kaya mo nang hambal sang iban nga, wala pa gani mag-inano-nano. May ara na siya iban ko nga ang akon bala Miss Jazz nga baylo sa bana ko. Mga antes mo man gani, may nabatian ako na nga, nagaluib ko kuno sa bana ko, kay may ginaupod ko nga lalaki nga, ka-close gid sa amon. Wala sa kabalo Miss Jazz. Sa mga taga-indi diri sa amon, no, sa may manapla, mamisinterpretar gid ang closeness namon sang best friend ko si Efren. Kung pwede pa lang gani balon ko nga ti suod ko ni nga abyan, huy, hindi ninyo kami paghimuid sang ulo istorya kay best friend ko ni since birth. Di galing bala Miss Jazz sa muna nagalagaw. How much more sang time na wala na kami sang bana ko. Ako si estranged husband, Miss Jazz, wala na gid kapulo pakita sa akon mo. Gambal mo lang iban nga ti, why not, no? Why not, Abi Lily, magpangita ka man sang bana mo? Kag ang imo sina best friend nga si Efren, why not? Hatagi tsansa. Tiyanon mo na Miss Jazz, kay wala gid bala. Wala ko man na pamangkot si Efren, no? Mahambal ko nga ti ang gusto ko sa isa ka lalaki ara sa kay Efren, no? Ideal man ko siya. Pero ti wala ko na Miss Jazz ginahatagan sang malis siya kag hindi ko gustong magsugod sina. Kaya ang ako si best friend nga si Efren, wala man gani. Wala ko sa may mabatsagan nga may malis siya, o wala ko sa may mabatsagan. Basta palangga niya lang gid ko na. He's very willing to support me along the way. Kaya mo na Miss Jazz ang akong siniginaproblemahan sa karon kay okay, sa ginambalan ko si Efren nga kabati ka nga may ginahurong-hihuring sa aton nga nobyo ta ka kuno nga amo na be tigayuhom na si Efren pabailan da sila ya kuno ding hilaya ginahambal kabalo gid sila ya kun kabalo man taya kabalo taya nga kun ano kita nga duha. So Miss Jazz wala ko na wala ko na kun pwede pa lang nga kung may makilala ako nga lalaki parehos gid sa Efren kay kabalugid ko nga mangin happy ako sa iya pero not nga ginabutang ko man ang kaugalingon ko what if nga si Efren ang akon sini iya nga mangin ang akon pamanahon. Kaya mo na Miss Jazz ang problema ko kay pati ang mga kabataan ko apektado. May kung kisa there was once nga nakapamangkot ng akon sini nga magulang nga bata nga babayi kay ti babaan na gambal sa mama. Anong kamatuod nga may relasyon kamo ni Tito Efren? Kay Tito na panuwag nila mo. Siling ko, inday, wala ginaya.
kabalo man kamo sa amo ni Tito mo Efren, ngalin sa una, wala pa kamo yung nahuman, kami na iya nga best of friends si Tito mo Efren. So ginapaintsende ko na sila kay kalain sa ila si buot, nga mabatian bala, okay lang na iya ti kung edi single mo si Efren, ako yati, although nga hindi pa magkupwede, pero dugay na 5 years na nga wala sang communication ng akon siniya nga estranged husband. Pero wala man ako plano pa man, Miss Jazz. Gusto ko gani ang ako na lang focus ang akon siniya mga kabataan. O galing kay inahambalan ko na sila nga hindi lang kamuya magpamati, hindi lang ko mag-ulo-entra, hindi ka mo magsabat. Kay kabalo man kamo sang kamatuoran. Diyos na lang ang bahala sa mga naghihimo-himo sa mga istorya nga ti ila na iya mo. Ila na iya ginabasa na nila sa kung ano ang ila siniya nga ginadumdum, no? Kag bisan sala ang ila siniya dumdum, ginahimuan na nila sa ulo istorya hasta nga maglapnag na, hasta nga maglagaw ang istorya. Di amo na, Miss Jazz, okay lang na sa ako niya kay makabato ko ya sa edad ko karon 42 anyos. Sa naagyan ko sa bana ko that time, Miss Jazz, so pamatyagan ko ya batid na ko sa tanan nga mga problema. Pero hindi lang mga kabataan ko, kay kaluluoy sa mga kabataan ko. Pero pasalamat ako sa kay Tito nila Efren nga ara gidira, no? Ara nagabulig sa akon. Pamula na ugaling ginambalan ko si Efren, nugay ka di anay kulukad to sa masami. Kag hindi ka magpakita sa kung ano-ano da nga mga gestures na daw sa amo niya, Miss Jess, okay lang na yung nag-agbay siya sa akon, ako amuman, kay ti palang gaanay kami daw utod gani. Ako pwede pala hindi mo gidya pag-ibutangan sa Malaysia. Pero galing ang tao, Miss Jess, sa mo ginae mo, no? So, ginambalan ko na siya nga, hindi lang ginaanay, parang matahaw-tahaw ang kalain bala, Miss Jess, batsagon. Kaya okay lang na, ang akon si maginikanan, apektado man ang akon, especially sa akon si mga kabataan, no? Ako na lang yung ila siniyang kontrahon or himuan sa istorya, hindi lang mga kabataan, spare lang nila mga kabataan ko, kay palangga ko gina sila, kagula ko yan sa may ginahimo nga malain. Ang mga ginagasto niya ni Efren, Tito Efren nila sa kung ano ang ginahatag sa ila, kabubuton na iya ni Efren. Di ginahambalan ko na sa gaya, hindi ka magbakal-bakal na sa mga kabataan ko nga makitaan ka may baluan sa mga marites na, mga marites gano'n na yan, no? Kay lain naman na ang gwat dara sa ila. Kinasulog pag ikuna ni Efren, pabay ila sila ipakita kung man na sa ila, wala man kita yung maginahimo nga malain. So, Miss Jess, mo na karoon na akong siniya problema, ang wala untat ba nga paghinuring-huring sa mga tao. Pero, at the end of the day, gambal mo ko na nga, pabay, ilan da, kay wala man tayo ginahimo sa malain matuod. Kabay pa, Miss Jess, nga makatag inis ang kalingawan ng akong sininga kasaysayan, no? Tub-tub na lamang diri, akong sinipagsaysay ang tagpadala, si Lily, 42 years old, sang Banwa sa Manapla, Bacolod City. Well, Lily, amo ginaiya ang pagpangabuhi ta dili sa kalibutan. Ang dinalan bala, ang old adage nga naghambal, you cannot please everybody. No? Tuod na, okay, isa, bangod kita ya nagatindog, kita ya nga hindi na matuod. Kung isa, kadadra sang mga pamangkot, kag, ang aton bala, hindi man sila nga guilty ka kundi gusto mo lang ba ipahibalo sa ilang kamatuoran, naga-explicar ka sa ila, nagambal ka sa ila nga hindi na iya matuod kay amuni amuto. Pero much better nga maghipos ka na lang gid. As long as you know the real score, you know that you don't do any harm or any bad, no, sa imo si pagpangabuhi, sa pagpadako sa imo si makabataan. As long as you know, no, nga wala ka mo sa maginahimo nga malay ni Efren, hindi ka magpa-apekto, no, sa imo Lily. Although nga sa tuntun lang, bisan wala ka sa maginahimo, pero himo-himuan ka sang iban nga tawo, ma-react ka gidya negatively, no? Siyempre, ka hindi tuod mo. Ang sa ibang, since hindi tuod, pawala ka naman lang da, hindi ka apektado. No. Kung hindi tuod, kag para sa iban, ginahaboy ina sa imo, mariak ka gidya Pero okay na ang hambal sa imo siniya nga best friend, Lily, no? Nga si Efren, si Tito Efren sa imo sinidwa ka makabataan, nga pabay, ina lang da.
hindi sila na pag sahuta kay ang mga tao mahambal ginaiya, no? Kag as long as kabalo ka mo nga wala man kamo sa may ginahimo nga malain, no? Kung kaysa amo na siya ang makaprovoke sa imo, kaysa amo na ang pinaka-unfair gid sa tanan nga wala mo na ginahimo, pero himo-himuan ka sa iban nga tawo, ti unfair gid no? Hindi gid manami. Pari aka gid siyempre negatively. Pero eventually para nga hindi ka mag-stoop down sa ilang nga level, para hindi ka maapektuhan, pabayin na lang da sila, no? Pahambala da sila, hindi ka magsahot kay sa tubangan sa Dios sa kabalo ka nga wala ka man sa may ginahimo nga malain, no? Amo gid kita diya nga tawo. Kita hindi ta excuse kay kita nga matawo duna na saton ang pagka marites. No, si Miss Jazz may pagka marites man kung kaisa nagapamati-bati man pero sa totoo lang, no, hindi ta pagdabukan no, kay kung dabuk-dabukan ta amo pag gid ang makapalain, no, makabati ta na natural na kay ti ara kadira within the group, pero hindi ta pagdabukan, hindi ta paghambal man sa iban nga abang natunlaton nga mga istorya nga kabalo kita nga wala kita sang may pruweba kag kabalo kita nga hindi matuod, no? Ka-unfair man na iya sa aton siniya nga subject nga ginahambalan nga ti sa iya nga part wala hindi gali matuod, puros lang hinuring-huring, puros lang ginhimo sa isa ka tawo aging palaton-laton hasta na lang nga nakalabot sa iban kag nagapati nga ituod amo na. Sa tutod lang, kay mo na sa isa ka mahigko nga panghuna-huna. No? Maybe mahambal nga nahisa, marites ang batasan. No? So, amo na bilang mga tao or mga kabataan sa Dios, no? Ara man na sa aton kung naton dabuk-dabukan naton o kung hindi. Ang importante sa imo, just like sa imo Lily, hindi man kamuya. Kung if ever gid man nga malabot sa punto, no, like for example nga ti legally wala naging pakamuno sang angot, no, sa legal nga pamaagi sa imo siniiya nga bana abi estranged husband mo to kag nag-ano na kamo abi, no, na wala ka nasabit sa papel, si Efren wala man sabit kay ti man siya ng single pero may bata siya abi sa pagkasoltero, ay man problema. Kay palangga mo man ang bata niya kay ikaw pagani ang ihada ang maninay. Why not, no, kung kung kamo ginaiya. Pero sa subong ti amo ng kamaturan, wala gid ya, no? Best of friends ang kamo kag hindi dapat pagbutangan sang malisya, no? You cannot please everybody. Importante in front of God, wala kaya sa may nahimo nga malain, no? Kag pro kung may nahimo ka mga malain, ang Dios siya sa tutod lang He's our God of many chances, no? Kung mga kita sang patawad ara gina siya sa subong gin-remind naman kami kagabi sa aton sini nga family altar. It's good balangan sang pag-pandemic nakatukod kami virtually via Zoom sang amon si family altar every Saturday evening, no? Para nga magkakilit-anay, virtually, maka-catch up, makamarites man from time to time. No? Sa lang insakto lang nga pamahagi. Makakinamustahan na, makabati isang balang kasulatan sa Diyos, maka-share anong problema, makapangamuyo sa isa kay isa. Ginahambalan man ito naman, ginatawag bala nga grace period. Ari kita subong sa grasya. No? Kung sa din ang Diyos ma-reach out, it is just a prayer away. Mga kabombo, there will come a time nga hindi na siya natin ma-reach out, no? Kaya magabalik na siya as judge diri sa kalibutan. So let us grab the opportunity. Ang grasya sang Ginoo subong niya, grabe. Kapila ka man makasala, makadasma, balik lang kita sa iya siniiya nga tiilan. Kay He will forgive us, He will give us another chance. Mga kabombo. Okay? Lily, salamat kay sa imo, no? Lily, 42 years old, sang Banwa sa Manapla. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, ariyan ang atong words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, Jenjen, Miss Jenjen Datuon, aka Megan Young, sang Bombo Radyo, Bacolod.
You look so lovely with your dress. Okay mga kabombo, antes sinaari ana yung aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of James chapter 1 verses 2 to 4. Ang mga ginaagyan tani nga mga pagtilaw ya, kung kaisa mambal na Lord kakapoy na gid pero hang on lang kita dira kay kung kisa ginausan sa Ginoo sa aton agud tilawan kita kun hasta gindiin kag sa pagtilaw nga ina mga pagtilaw sa aton kabuhi, the more pa kita gani ga-cling sa Ginoo kag the more pagig kita nga kun malampuasan naton no naga stronger pagig kita no naga bakod pagig kita no sa James 1:2 to 4 dahil naghambal sa Ingles nga pulong, consider it pure joy, brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. No? Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. No? Katahom-tahom sa mensahe niya, no? Sige lang, amol ginatuwag sa pagpangabuhi naton diri sa kalibutan, wala gid sang tao nga wala sang problema mo, no? Joy in the midst of trials. Amo na. Consider it a great joy, my brother, whenever you experience various trials, knowing that the testing of your faith produces perseverance, produces endurance, no? But endurance must do its complete work so that you may be mature and complete, lacking nothing. At tuabla subong kay ti atong nalampuasan ta mga problema sa kabuhi naton, mga pagtilaw, subong bala lang tawa kita, no? Stronger kind of person kag sa daso naman nga lain naman nga trials di makahatag sa aton sa another naman nga experience sa pagpangabuhi nga amo pag ginaya mga kabombo ang nagapabakod pag sa aton, no? Okay, isa pa salamat kita sinikay nga the more kita may problema, the more kita ga-cling sa Ginoo, the more kita nga nagapamati sa mga pulong, nagasimba, no? Kag nagapalapit sa iya. Kay kun ara kita sa insakto lang sa kalipay, kung isa ga kalipat sa pagdalagan sa Dios, no? Lord, thank you. That's all. Pero kung may mga problema kita bala, grabe, taimtim na panalangin, no? From the heart gidya bala, no? Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo ang lagan sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring